Mga estudyante sang Buayahon Bantay National High School gintudloan sa nagakaigong nga pagdumala sang basura. Buayahon Bantay National High School sa Santa Barbara, Iloilo ang nagpatigayon sang waste segregation program kahapon sang aga Hulyo 12, 2011 agud matudloan sang maayo ang mga estudyante sa maayo nga pagdumala sa ila basura. Suna sila Principal, Ma'am Adelfa Lacson, masalbar naton ang kalibutan, pinaagi sa nagakaigong nga pagbahin-bahin o kung pag-segregate sang aton basura. Si Municipal Environment and Natural Resources Officer Remia Capistrano nagsiling nga ang tagsa-tagsa sa aton ang nagahimo o kung nagatugas ang tunga sa kilo tutob 1 ka kilo nga basura kada adlaw gani kinahanglan ang maayo nga pagdumala sini. Ang Education to Information Campaign sa mga eskwelahan ang kabahin sa Solid Waste Management Program nga ginaduso sa munisipalidad kag ini ang angot man sa pagselebrar sa Environment Month. Mga estudyante sa Buayahon Bantay National High School kintudloan sa nagakaigong ang pagdumala sang basura. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.